nga mga binulan, Sir Dave, so far duway gid man niya sang inabalang makusog gid nga bagyo, no? Ano nga mga months gani, Sir Dave, nga daw Sir dira? Bray, mga months kag pakadto sa December. Amo gini mga pasunod na ni siya. Yes, Sir Bray. Nga kung may mga bagyo, abi medyo balantayan gid ang Yes, sitwasyon niya. kay mga makusog gid man ni silang mga kasama nga mo yung mga binulan starting. Okay, sige. Sir Dave, amo mala na. Salamat gid. Thank you, Sir Bray, kag maayong gabi si Mayong gabi, sir. Sige, halong-halong gid lang ta, no? Ang aton sini nga mga utod dira nga yara nagapuyo mga kaksyon sa tagsa-tagsa ka mga lugar. Kaangay sang kilid sang kasubaan nila sang Taytay mga kaksyon, no? Halong lang gid ano sa mga kabakyasan dira. Halong lang gid 24/7 mga kaksyon. Lasay 58 Action Radio Philippine Standard Time this time. Mangayo kita na isang giya kag mangayo kita sang bulig sa aton sini mahal nga Ginoo, sa aton sini pagpangalagad sa mga gabi. Ubayan kita tagaan sa dugang nga kinaalam, makahatag kita sang husto nga impormasyon sa aton sini nga mga tagpalamati, no? Kag papulion kita sa tagsa-tagsa ka mga puloy-an naton nga sulhay. Kag salamat gid nga napahilayo kita sa naman nga sa isang balatian sining virus kag iban pa bangod sa iya sining nga pag-amping kapag halong sa aton sa aton sining nga mahal nga mangluluwas mga kaaksyon. Amen. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time Lasay 58 na. Subong nga adlaw Webes na kita, ara na kita sa Hunyo 10, 2021. Una sa balita, una sa aksyon. And bukas naman ang aton sining nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube plus ang aton nga Twitter account mga kaksyon. Bukas man ang aton sining nga text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sini nga mga mensahe. Ayo lang ko 2 to 3 liners lang sa mga opinion ninyo kag greetings para mabasahan tagid ang tanan-tanan mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Onboard na, Tub-Tub las 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Way man untat mga kaaksyon kung anong pakig-away ta sa kay COVID-19. Wala man untat ang engkwentro sang Philippine Army kag New People's Army. Kahapon ti dira sa Himamaylan nag-engkwentro isa ka miyembro sang Philippine Army patay. May isa man ka miyembro sang ginaligar miyembro sang NPA patay man. Kag kagabi may nagkaladakpan nga duha ka mga ginaligar miyembro sang NPA nga nagpinalagyo kahapon subong arana sa kustodiya sang Himamaylan PNP. Action firing line. Samtang diriya sa syudad sa Bacolod Bakaksyon sininga hapon 680,000 pesos. Tunga or sobra sa tunga sa milyon ho. Tigayon nga nagkaladakpan sang kapulisan sining duha ka persona dira iya sa isa ka parking lot sa Ayala Mall mga kaaksyon. Ay naano nga sitwasyon nga anyway man sila gauntat man no? Action firing line. Paunta ni karon dugang detalye sa Civic Action John Diaz sa patrol. Samtang i-check naman ni karon kay kundi kagabi may isa naman ka persona ang tinumba diri sa syudad sa Bacolod, partikularmente dira sa atubang sang barangay hall mismo, no? Medyo kuana ang mga last 10 na kagabi ginlothang ini sa mga suspitsado nga sakay sa isa kay COV mga kaaksyon. Ginpalayag sang Victoria's PNP nga ti ara ginman ni siya ginakabig nga high value target HVT kung illegal drugs ang paghahambalan. Bata sang anay pulis kag seaman, former seaman mga kaaksyon mo na ano nga sitwasyon tinumba dira sa barangay Estefania taga Victorias ato. Action firing line. May nakuha ng CCTV footage mga kaaksyon ng kapulisan sa police station number 4 sa barangay hall mismo sang barangay Estefania. Ano bala ang progress kag developments ni? Aside nga may CCTV sila, may ara bala sang may nakuha sila nga mag-serbi dalan agod nga makilalaan kung sinong tag-iya sang Montero nga ato o kung ano sahi sa lakyan nga ato, no? Nga makatudlo kag mahatagan sang hustisya ang kamatayon sining nasambit nga persona. Action firing line.
Samtang ang balita naman diri sa syudad sa Bacolod, ti amo na ang Bacolod City Matinion, gasaka nga nagasaka ang numero sa nga kaso ni COVID-19 mga kaaksyon, no? In fact, ang Bacolod ika-4 subong sa bugos nga Pilipinas nga nagasaka ang rate kon COVID-19 ang paghahambalan. Action firing line. Nagapanguna subong iya amo ang Dumaguete City makaksyon didto iya sa Oriental Negros. Kag ginasundan sang Coronadal, Cotabato ang Bacolod ipang-apang-apat diri. Pangwalo diri ang Iloilo City mga kaksyon. So sa mo sining rate o ginatawag nila nga Philippine cities with highest growth rates makaksyon of new COVID-19 infections, ano ayhan ang pag-intertinar sang syudad sa Bacolod sining mga kaaksyon? May mga steps na bala ayhan kita nga himuon nga halin sa masimple kag tulotawhay nga status ang aton nga quarantine diri sa Bacolod. May mga ipasaka bala kita tuman pagid ka strikto ano nga sitwasyon kiti nadala na kita ho kag mismo ining rate mga kaaksyon halin iya sa national mismo. Action firing line. Ang Dumaguete do ka palinong-linong Lacson Oliver, pero 206% ang growth rates dito sa ila. Grabe, gali kalala to. Maayo pa ang Cebu City kag Cebu Province, why nakita aho? Action firing line. Nga dito gani ang gobernador to nga si Gwen Garcia, pinangbuyan na to mga tao, subong. Basta stricto lang ang paggamit sang face mask nga ginatawag kag face shield. Di subong ang Cebu, linong pa sa tungang gabi, mga kaaksyon. Action firing line. Hambal sang Okta Research kag DOH ang pagtaas ang rate sining COVID-19 cases waay na to subong sa National Capital Region Action Oliver. Yari na naman sa Visayas kag Mindanao area. Action firing line. Halalungan ini, that's why nga hindi kita mangin kumpiyansa sini mga kaaksyon. Sige, ang iban nga balita sa aton karon nga pagpangalagad diri sa syudad sa Bacolod ay amat-amaton tani ano ayhan amangin reaction diri sa mga public officials naton. Ti ako tamad naman ko yung mag-interview sa public officials diri sa Bacolod kon luthanganay kag pamatay ang concerned Action Oliver kay sabton taman dahil hindi man na namon trabaho iya man na ka pulis. Action firing line. Kanami nga klase sabat, no? Do purok president lang. Ang purok president may pwede gid maghambal sina kay way man na may grabaton bisan 5. Alangan ikaw gid magsugbos ko galingon mo nga pinityanay na di bla? Pero kung konsihal ikaw, mayor, vice mayor, kadako sang poder mo sa Bacolod kag dako man ang ginabaton mo nga honoraryo, aside from that, ang mga na kung dapat to sa ligbat man kag tikab-tikab man ang baba naton. Hindi niya paghambal gi sa ligtas pulis kay nga ang kapulisan kumadumduman nyo napaidalom lagi na sa supervision nyo nga mga public officials. Action firing line. Action Oliver na. Dapat tulutik nol man. Hatag makamo statement, dibla action Christian James. Hatag makamo nami nga statement, di kay statement mga daw ay gidla balor kag way gidya sabor may payang spaghetti to ni boss kagina kasi pagkanamit gidya oh. Pero kung gisa pamatian ta public officials, ta sabton ka lang niya, ti anon tana, yan nakapulisya obra. Law ay na nga sabat, siya prangka nga Action Oliver, law ay pa sa amo nga sabat. Action firing line. Abi sabat man kamo nga sige. Ayoon tabing PNP abi, na? Sir, may double time abi sir. Doon naghatag na mga gasolina, mga negosyante, tatuyok-tuyok man kamo ginagmay. Daw mo na Action Oliver kung di daw may ma-encourage ba ng tao nga mapati si imuliwat. Pero kung sabton mo lang yun nakapulis ubram, ano tada? Ay, pagtululog na lang kamo da. Action firing line. Pero karon tara karon maka-action kay pamatian mo para sa quarantine facility to bla. Nga hiko-hiko, sabton ka lang ninlo sila dai. Laway patos koko nga sabat. Action Brian Borden. Action firing line. Ang balita sa probinsya sang Negros Occidental, nandirado naman tong opisina ni Gob Maranyon, patay na to gali, no? Ni Gob Lacson, Action Oliver, kay may nagpalasitive naman to, Governor's Office, ginpasara,
96 anyos nga lula nagpabakuna kontra COVID-19 sa Valladolid, no? Ginpasirang opisina ni Gov Lacson kay duha ka staff nagpositive. 96 years old nagpabakuna sa Valladolid, no? Mayo man nga kuan, no? Nga balita kay imagine mo 96 na siya pero may kahadlok pa siya Action Oliveria sa kay COVID-19. Ang iban dira nga ang edad gapasaka pa lang hadlok magpabakuna. Di choice na galing niya, choice nyo man na, no? Di ta man mapilit, no? Nakapabakuna ka na, Action James? Kapabakuna ka na, way pa. Hindi kaya A4, no? No, hindi kaya basi A4 kaya galing guro nga itsura mo do sa daming sa. Action firing line. Kita ka ba kay daming sa una sa A4, no? Amo ni kay Toto James amon nga newbie subong diho. Dan. Nagtaas-taas pa gid buhok kay pila gamay na lang gid. Masalaan ko ni gani nga taga China basi spy ni sa China di sa amon, no? Sige, no? Last 7 na sa aton sini nga pagpangalagad. Action Brian Borden. Action firing line. Okay, temprano patagin high blood sining lutanganay sa Bacolod. Pero dire kita sa mga balita sa nasyonal, no, huluhabyogan tinig gamay gid lamang kay dito sa nasyonal daw hindi ko kaintindi sa why ni guro ga istoryahan na Action Oliver si Attorney Harry Roque kag si Presidente Rodrigo Duterte, no? Action firing line. Kundi ang presidential spokesperson Attorney Harry Roque. So no kay Attorney Harry Roque, si Presidente Rodrigo Duterte hindi gidya magpapili Vice Presidente kung hindi dumduman mo ito ang Marcos Simon Liber kung hindi si Senador Bongo ang magpresidente. Diba na? Ilabos ba ito eh? Di kung dumaog ining sila nga duha, si Bongo kag si Duterte madaog presidente kag vice president, pwede na maghambal si Bongo ay ma-resign kung hindi ko kaya ang presidente. Di sinang masunod sina, kundi si Duterte balik presidente. Bantayin nyo bla, kaya mo gina magkalahinabo. Ina, kung matabo gid man. Pero hambal ni Roque, so ay gana si Duterte mag-vice president kung ang iya anak ang magpresidente. Kung magpapili presidente si Inday Sara Duterte, si Duterte hindi iya magpapili, hambal niya. Siya hindi gid ko Pero kung hindi magpapili si Sara, siya basi mapilitan ako. Action firing line. Dibla? Ti suno diri sa Omnibus Election Code ganiho nga pwede gid man makapapili ang presidente sa iban nga posisyon. Nga hindi kaya pwede ka papili sa the same gihapon, ha? Pwede ka papili. Ti suno iya kay Roque dire ginatuldok ka na ang Sara kag ang Digong nga tandem. Action firing line. No? Ginatuldo ka na ang puro Duterte nga tandem for 2022 nga elections. Anong bot silingon ko? Ang ginatetanim tandem na lang nga Sara for President, Digong for Vice President. Iduwaay na. Hambal ni Roque sa waay na. Hindi na. Siya kon si Bongo ang magpapili, basi pa lang. Action firing line. Ano tulaton ta na kaya ano ka close si Bongo kag si Duterte, how? Si Bongo, senador. Pero kung din si Duterte, ato man to siya gaupod, why na siya gani, guro daw ay nagatambong sa Senado. Action firing line. Pero papisan-pisan lang si Bongo, kapisan man sa tao na Kita mo tong sunugan di sa aton sa Bacolod di, Kadto di saya. Sakay-sakay siya motor, halin niya sa airport. O din to siya halin, tapos nagpanagtag di sa iya din kwarta iya. Oo, sa may Bacolod di. Una pa siya abot sa mga taga-diri nga public officials. Action firing line. Di ba? At to mo, grabe pa ito Action Oliver nga, Huwag ko ginabaligya sa Bongo, mali man may niklaala sa akon. May bata to nga nasunugan nga nagapungko skilled. May nakasugid, guro nga dumayo magbasket. Inuba niya ang iya sapatos nga may ngalan Bongo, ginhatag iya sa bata. Action firing line. Grabe, iya mo. Kag nagbudol fight pa sila. Sinong upo dyan nagbudol fight? Ang mga pedicab driver dira lapit sa police station number 2. Action firing line. Politiko na iya mo. Politiko mo. Kinamot man to siya. Ti ano ginbi ko makahungit kakaduwa lang kag magpanghinawhaw. Poruntanti malitratuhan kay mo iya na nga nagbudol fight. Pero ti tumalagsahon ang sahi sa mga opisyalis nga nagakadto kag nagapakig-unong sa mga
nasunugan, nakaproblema nga mga utod naton. Action firing line. Pareha di ba sa Bacolod daw? Pagsunog sa Singkang Airport, kadtuon to ni Albe Benitez, gaalwak si Mayor Bing, dumog man to sa. Action firing line. Pasensya lang, no? Pero ang realidad, sa may pagkaparistro tod kag nagulo intra si Benitez, dato hindi tagin man masyado makita nga nagagawa-guwang iba nga public officials mo. Pero sang ginlaw-lahogan ni Albe, testingan to kadto be. Dason nga adlaw kag ginuwa sila. Tanan nga merkado libot nila. Action firing line. Si Albe nangape sa Burgos. Kantos Libertad mahakos galing kay bawal. Kay may social distancing. Dira ka lang nugay ka ko. Man. Basta ari lang ko day. Action firing line. Nami ginman gali kung may enkwentro Action Oliver, no? Ang ibanda nagamat-amat naman sumbong guwa galing naghuluhanlok man. Nakay siyempre may pandemya. Pero may ari gani subong isa din nga hindi naman ni public official gani. Tanan nga barangay way balakad to Action Oliver kag mag community pantry. Action firing line. Kita mo na, migaw naman na. Oo. Libot mo ari naman ta subong sa barangay amuni. Kiri dalaya. Linya ng mga tao. Libuto niya gani ano ning iya ni man congressman o kon vice mayor. Action firing line. Dabati-bati ko vice mayor kuno ning iya mo. Sige dinumog si Kanutan nagatikang man subong. Si Kanutan, matyago, dumakonsihal man, dumakongressman man. Sino mga iban subong nga daw ga, si Attorney Anne-Marie Palermo, ya daw, hindi na mapahuway na siya. Siya tapos na ko sa akon nga pagserbisyos Bacolod. Relax ko. Marilax lang kuan inang isa ka term, tapos balik naman. Action firing line. Nang tao kay, kundi si Ma'am Imang, posible mapapili ginaya Consular Action Oliver. Kung magdaog si Mayor Bing, si Attorney Palermo ba, si City Administrator ni. Action firing line. Ganun to lang to. Sa probinsya yan naton, des ba subong ya, atiway ni problema, lakson, daway ginman enkwentro, nga dako, pero tiulat-ulaton tayo. Action firing line. Si Vice Gov Jeffrey Ferrer, daway pagiging ko kabati, daway gig ko landong, may nakitaan nga may enkwentro ni siya. Action firing line. At prano pa man Balik na to kay Presidente Rodrigo Duterte. Tiya mo na ang mga plano, mga kaaksyon. Si Duterte sa nagligad, kumadumduman yung 2016, why ni siya plano magpresidente, kaya nga dusok butong sa bla. Galing kiti, ara na, nanamitan man siya, si former DILG Undersecretary Martin Dinio, amo to tani ay magpapili presidente sa idalom sa PDP laban nga partido nila mo. Kita mo nagunta to siya, pabulos si Presidente Rodrigo Duterte, last minute na to, kag dumaog gid mga kaksyon. Action firing line. Pero tilan tawon ta niya, hambali na daw ka premature, daw ka early, pa man nga mag-istorya kita politika, pero sa national to gani, kada nila tikab sa bakbak nila to, like for example, Ping Lacson kag Vicente Soto, why na? Human ang istoryanay, nagahulat-hulat na ni si Lacson niya sang proper nga endorsement niya. Action firing line. Amo na mga kaksyon, ang pinakasakit subong nabasahan ko nga balita sang nagligad nga adlaw, ang paghambal ni Presidente Rodrigo Duterte sa kay Senador Manny Pacquiao nga eskwela kanay noy. Action firing line. Do ano-ano malang si tinapungol si Pacquiao o perkat ka nagluhod kag waik bangon man. Action firing line. Di ba no? Isa holo sa ni Duterte. Sa eskwela kanay, nugay ka sa giintra sa mga isyu sa West Philippine Sea, kay base kay bagidya ka paidalom sina. Pero kung imo gid padalman, wala man sang malain ginhambal sa Pacquiao Naghambal man ang Pacquiao nga di na tong ginhambal ni Duterte nga makadtuto siya sa may West Philippine Sea kag magsakay ka jet ski kag magbutang ka flag ka Pilipinas so way ginahimo how? Action firing line. Amo man na hambal ni Pacquiao, daw gin padumdom ilang bla. Balusan si ni Duterte, isa lang ka tampuyong Siya tuon, kaanay, nunoy. Action firing line. Why, katong kaos, Pacquiao. Action Brian Borden. Action firing line. Knock out ginto ya. Knock out ginto ya si Michael Buffer. Tuway na to yan nagsulit.
ginisa na lang tong kamot ni Duterte, pero may naghahambal siya tistingan ta ang mango abe sa pananawa niya basi mayuman. Sige, ang iban nga balita maka-aksyon sa national, kundi ginako sang NPA nga silang may ara sang kahilabtanan ginman sa pagpalupok sa tong bumbabla dito sa Masbate, maka-aksyon sa Barangay Anas. Napatay tong isa ka football player nga si Keith Absalon kag sining pakaisa or tiyo sinolben ano. Ginakwa to sang NPA. Subong naman according sa NPA, hindi na mo niya pag-isungka ang amon nga mga upod nga nakahimo gid man sang hindi amo nga kalakasan. Aminado man tong NPA sa Masbate nga hindi gid man to dapat way tulabot ining mga pobreng nagkalamatay nga ini sa pagtanom nila sang landmine to, no? Tigaling kay didto gid natabuan pagpalupok ati disgrasya nagkalapalos gid to mga kaunuran kag mga kabukugan sang duha nga to. Action firing line. Tapos may report pa to nga while nasa bugan sila sang bomba, ginpaarakan pagid sila ka tiro mga kaaksyon. Action firing line. Ang iban nga balita dito sa national, si Senador Sonny Angara mga kaaksyon, nagpangabay nga kung pwede ang mga naga-apply sang trabaho, hindi na pag-i-require pa nga magpasa sang ginatawag nga swab test result nga negative mga kaaksyon. Action firing line. Hambal ni Angara, nag-apply man ning sila sang trabaho agod maka-income ka makakita kwarta kay why na gid sang income, pagastuhon mo pa sila ya sang 3,500 to 5,000 nga balor sang swab test nga ini. Action firing line. So dapat hindi na sila pagpagastuhon mayo man no. Pero tigintudlo diri ni Angara mga kaaksyon nga ang maggasto sini dapat ang Philippine Health Insurance o ConphilHealth. Subong man upo diri ang DOH nga may supervision sang DILG, dole kag ang DTI. Action firing line. Na mayo man to Daxon Oliver no. Kiti nag-apply gini obra kay waywa ay nagid tapos pagastuhon mo pa 5,000 para mapaswab test. Na kaysa sa mga requirements abi. Ti daw okay man ni kay Angara pamangkot galing daw masarangan ini sang PhilHealth kasagi ka pamayan pila ka milyon ang nag-apply ka trabaho. Action firing line. Base mo naman ang rason sang ginatawag naton korupsyon na naman day. Sige, ang iban nga balita maka-aksyon sa national, ang COVID-19 sumo nga adlaw na dugangan sang 7,485 kag ang kabilugan na 1,293,687, ang naka-recover diri 1,214,454 kag ang padayon nga arasang aktibo subong 56,121, ang patay kay 22,312 na. Sa sinimatiniyo ng Pungsod, Pilipinas, nagalaom nga labot gyapon nato ng herd immunity bisan nga hinay ang gakatabo subong nga vaccination. Bangod sining ginatawag nga hesitation sang iba naton nga utod sa vaccine. Magluwas sining hinay nga vaccination bangod sang kahadlok sang tawo nga iban kulang sa pagpaintindi or nakaintindi lang nga hindi gid mapavaksin. Hinay pagid ang pag-abot sang bakuna diri sa Pungsod, Pilipinas. Action firing line. Amo ginaya mga kaaksyon ang problema subong, no? Amo nang problema subong. Pero kabalukan target sang DOH kuntani sang gobyerno ta nga before mag-end ang 2021, malambot Action Oliver ang 30 tubtob 50 milyones ka Pinoy nga mabaksinan diri sa Pungsod, Pilipinas para makagulugin hawak kita against COVID-19. Ang bakuna, mga kaaksyon, amo ning problema. Kay kimi ang nagaabot diri sa aton. Action firing line. Ito lang ang balko sa inyo nga ginaproduce pa lang sa mga producers ang mga bakuna, ginabayran na iya sa mga manggaranon nga mga pungsod iya. Ti kita diri nga pigado, ano man ibayad ta? Gahulat lang kita sang libre nga ginahatag sang COVAX facility paagi sa World Health Organization. Action firing line. Pero daw hindi man to libre kay nga naghatag mga ni si Duterte sang 50 million pesos duman yung ligan nga adlaw kay nagsulisit iya ang WHO ang COVAX. Why na sila guro pundo
Di paano namang libre man, may bayad yapon eh. Action firing line. Pero sige lang, magbinuligay na lang kita, mga ka-aksyon. No? Amo ng sitwasyon, in fact, sa Pilipinas, subong, may ara sang 1,500 barangays nga ginakabing nga center of gravity kung COVID-19 ang paghahambalan. According iya kay Vaccine Czar, Carlito Galvez Jr., bangod, dira nga mga lugar, suno siya, amo ni dapat nga ulaan ta sang pinakadamo nga bakuna, mga ka-aksyon. Action firing line. Pero tinote, subong ang Pilipinas, ang sitwasyon ta, hindi pagitaya katulutong kaaw nga inantong kaaw nga dalaliog bla. Antong kaaw ta, medyo matalang gid anay, dalalululi lang bla. Lain yan tong kaaw nga pati liog mo, ipakita mo, subong yan matalang itaas ta kay nga, kahaladlok gid kay COVID-19. Action firing line. Based iya sa report, mga ka-aksyon, kahapon nga adlaw, ginpagwa diri sang ginatawag iya nga may pinaka mataas nga growth rates, mga ka-aksyon, sang new COVID-19 infections. Nadalasa diri ang syudad sa Bacolod. Nagapanguna diri sa bugos nga Pilipinas halin sang Mayo 31 tubtob Hunyo 6, 2021. Ang syudad sang Dumaguete didto sa Oriental Negros nga may ara sang average nga 206%. Iya, hamakin mo na iya. Action firing line. Nagapangadwa diri ang Coronadal City, mga ka-aksyon, nga may 96%. Pangatlo diri ang Cotabato City, 62%. Ang Bacolod may ara sang 56%. Davao City, 54%. Paranaque City, 34%. Pasay City, 29%. Iloilo City, 19%. Santa Rosa, Laguna, 17%. Kag ang Cagayan de Oro City, 12%, mga ka-aksyon. Action firing line. Ang Bacolod pang-apat sa average nga 54% kon pagsaka sang rate sining COVID-19 cases kag mga ka-aksyon. Action firing line. Ang Iloilo to subong ilang alkalde dito nagkala hospital Action Oliver. Ha? Kay gin-advise ang iyang doktor nga pa hospital kalanay Mayor Jerry Triñas. Stress ka na katana, tama. Kaya nga, hands-on abi si Mayor Triñas. Nagalibot si Action Oliver mo. Siya gid mismo mo. Pero Timothy, kinapoy tao bla. Nagluya lawas niya, over-fatigue na siya. So, gin-advise niya sining doktor nga magpahuway ka sa hospital gid mismo. Magpahuway. Action firing line. Nagkulumoron to subong taga Iloilo. Kay ko din nag-live gid siya. Ang ginbulos niya bilang acting mayor, ang iya hinablos nga konsihal. Action firing line. Pwede, sa action Deldo, kabalo ni mo. Pwede ka nakatudlo mo kung ikaw mayor, sinong gusto mo. Pwede ganing nga ang city administrator, mo himuon mo mayor while nga wala ka. Labi na gid kung hindi, kamo ya isa ka tuhog sang vice mayor. Ang vice mayor, buta lang niya sa taro-tando da. Na, dito hinablos niya, binutang niya mayor, nagkulumoron to. Iban siya nga ang hindi vice mayor, iya ang nagbulos siya. How? Ati si Mayor Triñas, na before yun na ginbutang da, may ara na sa daan sa mga pamangkot sa DILG. Piho na iya, may mga abogado, ina mga kaksyon. Action firing line. Sa Iloilo, hindi na amo ka grabe ang numero ni COVID-19 do subong, pero ang quarantine status nila taas to'y kumpara di sa aton. So, at kaktilingala man ang iban. Ang balilati, gusto yan ni Triñas nga advance sila yung magpanagang. O galing kido tatlo na nga simana nga ang munang quarantine status nila, taas ang sa aton de. Ang numero sang kaso nila, amo mangyapon, way man ganubo. Action firing line. Sige man gihapon, mga kaksyon. Kung padako-dako lang lugar, ti dako ang Bacolod eh. Populations, dako kita dire. Sa Iloilo. Pero padasig-dasig development, dasig yang Iloilo eh. Action firing line. Ako na niya depende sa inyo da, no? Pero kay pang-apat ang syudad sa Bacolod, ano bala ang pag-entertain sa aton sa mga public officials diri? Most likely, ang ara sa Emergency Operation Center kon EOC nga amo ning may dako nga papel subong diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Ako ya saludo kuya kay former councilor and now city administrator Ang sa EOC, no? Nga amo ni subong yan nagabira-bira iya kung paano ipahamtang ang syudad sa Bacolod. Pero tinanin trabaho ay nila
Sila ni Dr. Chris Sorongon, ang mga staff nila da, ang mga doktor man, mga upod nila da. Si Vice Mayor Elcid Familiaran nga chairman o pinuno sang IATF. Mayor Bing Linardia kiti overall chairman ini siya mo. Ang tanan nagaagi ni sa iya, na? Ako di man ko magpatik so Oliver nga si Mayor Bing way gatrabaho niya. Ang tanan nga mga pilirmahan sa iya na, ang tanan nga final decision sa iya na. Di kun way si Mayor naga-desisyon da nga maka-decide ning mga aris dalom di man. Action firing line. Nga trabaho ni Kapon gani din siya nanyaga, din siya naabtan pa gutom Action Oliver sa SM. Dito sa ahay na luoy ko bla kay Mayor Bing kaon to sa may lamisa kay bas gutom mo blang alkalde bla. Tapos gin tuon man sang manog litrato nga do kaluluoy man ang dating dito yung man gin picturean Oh. Do bla ba siyempre galibot ang tao mo. Action firing line. Pero check naton karong IOC abi si Ma'am Imang kung paano or ano karon ang ila sini nga mga tikang nga pagahimuon angot sini. Kinahanglan tanabla nga halin sa modified general community quarantine sa kaonta sa general modified quarantine abi. Action firing line. Amo na ano lang mga dapat nga himuon nila subong, no? Kinahanglan nga magsaka kita sa enhanced community quarantine. Kung magsaka ta sa enhanced community quarantine, dapat may mga preparasyon na kita dira nga mga ayuda sa mga utod ta, sa mga madulaan sang trabaho for a while, sa mga magasira nga mga businesses diri sa syudad sa Bacolod, Action firing line. or padalman talangin ang stricto yang stricto lang gid yang health protocol diri sa Bacolod. Amo nang aton sini ginalantaw mo. Action firing line. Alang-alang siya action Edel. Sige, balikan ko lang siya karon anyway sa ini nga bayan sa aton sa ini nga pagpangalagad dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon, na? Pampakinis dira sa inyo sa ini nga kutis, mapadula dira sa inyo nga baho, itom-itom, kuyamad. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Barrio Garay, may gabi, Diding Alohamiento, God bless. Araman si Jose Pacifico. Good evening, Sum Brian, watching live from Barangay Baliwagan, San Enrique. Ariel Halia Sudoy, Action Bright, kurap nga trupa ni Digong, wala yaman na papriso. Si Agiri at hagdagin to yung bit-bit milyon sa Subic. Si Paildon, di na may mga pisto pa. Janet Flores Araman, si Alex Montesa, palihog na lang kongret sa ilan ni Ma'am Vanessa Mayo with Doc Mayo sang Rochester, tsakto man ko, Rochester, Minnesota, Mrs. Alvarez ang Barangay Tangob, Ma'am Jinky Dailagdon, kag Pamilya Dailagdon, sang Pandanon DSB. Okay, EFC may gabi. Joby Monares, Paul Spat III, Nora Villalon, Jen Hisulgon, Imbong Jocampo, Romel JP. May gabi sa Imo Action Bry, sa Imo matahom nga programa Firing Line. Kanami lang basta political issue galugululuwa na sila sa ila mga lungga Nami gidman kung mga kompetensya sila sa ila sunod nga termino monitor lang Singapore first dose vaccine ko dire Moderna sa mga OFW, keep safe always. Salamat man. William Will inchakto gidna Action Bry. Kung wala sang sunog ang politiko sa Bacolod nga tulog-tulog lang. Dapat may bag-o man nga sulod nga politiko sa Bacolod para sadya. Pati mga konsilor nga nagatigulang na dapat isla na mga mata. Action Bry. Brian Morden for Councilor 2022. Pilton Lipura, good evening. Sombray, tama na ang hambal mo.
tanda ang butante sa Bacolod Action Bright. Alex Montesa, mas mapati pa ko Sir Bryce sa mga bulayog nga pulpol nga ginapatuman nila ang ila promisa kisa mga pulpol nga hakugan nga gibinulayog miski wabalsa lang pakadto West Philippine Sea kung ginatuman tawo kag pati mga sapat mapati sa ila nan. Ariel Halia, si Digong wala niya tupak Sir Brian, dupla ya dulapan niya pa. Elizabeth Balaka Gamala naga-monitor man, great lang Hana Huhilia Pabilio on her birthday today. Thanks, keep safe always, God bless us all, and more power to art. Bert Hirapusco Caraballo, kulbaan sila kay Manny, base amo pa na magdaog sa 2022 nan. Vanessa Mayo Aksubray, are lang upod sa imong monitoring for from Minnesota. God bless, keep safe, Bacolod. Salamat. Noel Amar, great lang friend ko Sir Bry, si Bowie Yolingo and Ray Boy Alunan, kag ako nablos nga si Taboy Derla. Si Noel Amar Araman, Sir Noel. Di Jen Jona, sugod na sila plastikanay. Alex Montesa, mga hakugan gid mga pulpul. Ano gid after sang palpak nga administration, pagaw raw naman ni ang Pilipinas kung matabo sa Bray. Happy 123rd Philippine Independence Day from Kamuti Administration. Noel Amar, good evening Sobray, tamiyaw ko lang akon friend kasi Vanessa Mayo, Jinky Daylagdon, Milail Oligo, Alex Montesa, John Season, Bia Jonathan, and Dennis Roma. Bia Jonathan, araman na. Sige, Duterte kag Duterte, 260. Gigwa ya. Oh, gusto. George Gargasiran, good evening Exxon Brian, planado na ang 2022 nga election. Alma Prietos Francisco, good evening Exxon Brian, monitor kami gali sa Escalante. Melchorita Ferrer, salamat. Rina Luna, Alila Ortiz, Exxon Brian, please patamiyaw kay Mama Marcela Alila, always listening to your program. Araman si Martin Aliling, Beth Villanueva, Nemisha Ruques, Stephen Magbanwa, good evening Exxon Bry, ang patrol sa Silay, yaon tat pakadto pakari sa main nga dalan. Diri sa Bacolod tanibiskan sa Lakso na lang may nagapakadto pakari. Salamat. Kanami na sa inyo, no? Diri daw Arabia. Basiway talang makitaan. Eddie Laos or Eddie Jones Kalinaw, nagaupod man si Munet. Himila Magalona Borniso, nagamonitor sa Barangay Kabog, Homa Lumina Araman. Dads Abiria, good evening Sum Brian, monitor lang kami di Barangay Sumag sa liwat. Salamat gid sang updates mo permi sa COVID cases sa Bacolod. Keep safe. Salamat. Pedrinia Ayordman, good evening Sum Bry, always kami pamati sa imo Barangay Handumanan Zone 6, Pedrina family. Salamat. Rosalina Arellano, salamat gid. Si Maylin Galino Araman, God bless man. Michael John Season, monitor sa chat to Elias Paranaque. Great lang, happy birthday to my cousin Benjo Season Pugal, dira sa Barangay Bata. Si Michael Cinco Lamayan Araman, God bless. Teresita Alib Sang Talisay, Arellano Adjon, ginagreet lang Adjon family na binagid kay Christian Adjon. Hara Tembrevilla, good evening from Iloilo City. God bless, keep safe always. Tama. Melvin Solidarios Abdo, kalulu, oy gid si Mayor Bing, kung nga amay kontra na si Albi Benitez. Tilibogin ulo niya. Siyempre, maminsar siya kung bala madaog pa siya o maperde mayong gabi. Ang wanang sadya gani. Richard Diet Pachico Araman, pamati gid subong. Fred Harluyan, monitor gid kami dia Action Brian diri sa Dublin, Ireland. Sige. Leia Lorayna Rakim sa Kabankalan. Sige. Dali gid lang ha. Sige, gina-check ko ding iban. Ma-relax lang ko gamay. Hindi lang kamo mag-untat na pamati ha. Kay balikan tingin kamo dugay-dugay ha. La City 36.
naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM,
ang harana sa DYEZ Action Radyo Bacolod. Monopolies for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagservisyo. Patas ka balanse, Aksyon ng alkaline nga vitamin D. mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon. 24 na sa aton sining nga pagpangalagad makaksyon sa aton sining nga linya, ara na si Ma'am M. No, sa aton sining nga linya si City Administrator M. Ang. Online sa firing line. Ma'am, may gabi dira sa imo. Welcome to Action Radio. May gabi, Action Barangan. May gabi sa tanan nga tagpalamati sa Action Radio. Aha, salamat gid sa time kabalo ko. Masako ikaw tawag diri tawag didto pero thank you gid sa imo time diri sa Action Radio. Ma'am, pagkabaton naton sining report nga ang Bacolod amo na number 4 sa ginatawag nila highest growth rate sa new COVID-19 infections. Anong mga nagsulod sa mind tada yun ma'am nga steps abi ma'am regarding sini? Aha. Well, we somehow gin-expect na naton kay tagas naton cases, Action Bri. Normally, sa epidemic curve, hindi na siya manaog, siya dayon, tungod ang nature ni isang COVID nga daan, exponential ang increase sa cases. In short, kung may ara na nag-positibo, binga pulo, kada isa na sa ila, maka-infect na sila 3 hasta sa 5 naman katawo. Correct. So, ang pulo na, mahimo na siya 50. Ang 50 na, makapag-infect naman na liwat. Mahimo naman na siya, 50 times 5 na siya, and so on and so forth. Kada sigla na mag-multiply Action Bri. So, i-expect because nga ginuhugtan naton ang contact tracing, kagindugangan kapag ang aton testing, subong naga-swab all na kita, ang tanan, kutob sa tanan nga contact, close contact, test, swab test na naton. So, expected Action Bri nga madamo ang mag-positive. But, ang kinanglan, ibutang ka siya man sa eksakto na ang aton nga cases, tagas sila,
pero nako man ni ang porsyento sa symptomatic action bright. Aha. Ang importante nga kung mabalaan mo nga nag-positive ka, is to closely monitor sa imo nga mga sintomas, kag mag-inom sang vitamins, tulog sang eksakto, proper diet, exercise para nga magbakod ang aton nga immune system. Aha. So amo na siya ang aton nga ginahimo action bright ang mga may symptoms naman Aha. gina-closely monitor man ang mga sintomas, balaan man na nila kung anong mga symptoms. Aha. So gina-closely monitor tani sila para nga antes mag-progress ang ilang mga symptoms, makakuha sila sa early intervention or early check-up, no, nga malantaw sila, makonsulta sila dahil sa doktor. Aha. Para nga hindi magalala ang ilang mga sintomas kaya ang ilang nga mga condition. Oho. Sa nagligan nga adlaw nagpagawa si Mayor Bing Lenardia sang EO31 sang strikto nga health protocol kangay sang 18 below kag 65 pasaka nga mga edad di lang anay magwa sa tagsa-tagsa ka mga puloy-an kon hindi gid man essentials, ano? Pero igin kumpara ko lang bala ma'am, last years amo man nga mga binulan or sa mga basta sa mo amo ni nga mga binulan ang cases to pila pa lang gid kabilog and most of them gani mga OFWs pa, in short way pa nakapauli sa tagsasagsa nila ka mga puloy-an kaligiti ato do ano tuman sa nagligad to do na mag-uhan gid tabla kay COVID-19, no, grabing kulba ta, lockdown ang bugos nga Pilipinas. Yes. But oo, pero subong linibo subong sa aton diri kag damo-damong active ta. Anyways, kabalo ko ginapinsar nyo gaman ina. Ma'am, galing kita may mga considerations man, ano? Aha. Yes. As mentioned by the mayor in many of his interviews, we are trying to balance, ginabalance na action bright. Aha. As a matter of fact, si mayor nagpatawag meeting sa aton mga medical societies, mga doctors, mga specialista naton sa infectious disease, Aha. upod man sa mga leaders ng business groups, sa mga business organization. Para nga mabalanse, hindi lang ang isa ka sektor sa aton syudad ang maapektuhan, kundi nga makita taman na paano tani ma-manage ang effects ng pandemic that has been with us for 1 year and a half na, more than 1 year na nga ari di sa aton ang pandemya nga ini. So hindi man na siguro na helpful action ba nga kada magsaka ang kaso, ma-lockdown ta. Yes. Aglugo, ihalugan ta naman, pagsaka, lockdown ta. We cannot continue doing that. We have to manage it in a way na nagtigihog yapon ng aton ekonomiya, may trabaho yapon ng mga tao naton, ang mga negosyo hindi mag-suffer kaya hindi magpanira. So ang result sa aton nga mga consultative meetings with the different groups and the different sectors, makakam-up kita nga hindi kita magnayo sang lockdown or mataas nga mga community quarantine status na wala na naman sang transportation, wala public transportation, kay shadow ka budlay. Kag nagaayo gid ang aton nga mga negosyante na kung another round of lockdowns, damo pagid ang manira. No? So, sa kung nanotisyahan ta, damo sa mga negosyante nga wala makarecover. Yes. Lockdowns of last year. Damo naladaan sa trabaho. Pabalo ka naman siguro, sina you and I know that. Yes, ma'am. Damo man kita mga kilala nga nadulaan trabaho, kag naapektuhan gid tungod sa pandemic. Kag kunin mo ka na ang mga lockdown subong, ang matampo sina nga mag-collapse na gid ang aton nga ekonomiya, mas mabudlay na gid sa aton. Kabalukan man iya sina nga effect is that kung wala mga negosyo, wala na may mabayad taxes, so wala kita taxes nga makolekta, wala kwarta ang gobyerno nga gamiton para sa services. So nagatiyog lang na siya eh. So muna nga kinanglan balansihon pa kag ang ginhimo naton na in spite of the fact na MGCQ lang kita sa gyapon. Yes. Pero may mga additional measures kita na para ma-restrict naton ang population density, population mobility. Kaya kung din nag-advance ang mga tao nga ginutok la, kaya kung din nagasigigiyo ang mga tao pakadto pakari. Muna siya ang source of transmission. Kung ginapaiway ka na
Number one, si Mayor Ben paagi sa iyang executive order, Aha. nag-recommend sa reduction Mhm. sa capacity limit sa mga establishments from 50% ginimo na lang 30%. Mhm. Ikaduwa, may ara kay curfew. Mm. Ang curfew gin-adjust na from 11 to 4, ginimo na nga 10 to 4. Ang liquor ban, gina-continue ang liquor ban kag wala na drinking in public subong. Mhm. Ang mga public ang mga private offices, private companies are being advised na mag-alternative work arrangement or skeletal workforce Aha. para nga mapajutay pagid ang tawo nga ara sa site. Mhm. Kung madala malang kag pwede malang maka-work from home ang mga empleyado, strongly advise ang work from home nga arrangement. Aha. Ano pa ang ginhimo ta ang mass gathering ginapa strongly discourage na to ng mass gathering. Mhm. Kaya gina-reiterate na permi ang announcement kag ang guidelines sa national government. Mhm. Wala sanay parties because close to 100%, if not 100%, sa tanan nga cases naton of wala lagi bilabot kung may mga comorbidities. Pero ang kalabanan nga nag-positive sa COVID-19 nga mga cases naton, Mhm. based on our contact tracing data, may history gid of attending a mass gathering. Aha. Either birthday na siya, kasal, bunyag, nag-attend sang lamay, nagkadto sa seminar. But amo na siya ang mga cases, so amo nang trend Mhm. sang mga nag-positive na to. So, kung malimit naman ang transmission kag ang infection rate mas mapapanaog ta. Aha. Aha. So, So, amo na siya together with strict enforcement pagid Mhm. sang minimum health standards nga ginahimo naton Action Bribe. Aha. So, despite sining pagsaka sang numero, hindi tagid man matago ang realidad. So, ang Bacolod ya ma-manage lang gid gihapon naton subong ma'am. Why gid sang although nga daw ka alarming na, daw ka kaladlokan, pero gina-try gid nato no diri sa Bacolod labi na gid sa inyo dira nga ma-manage ta ini nga hindi lang gid na maglabot sa point nga mo tong mention mo kina nga mas makaproblema pagita sa kabilugan na ma'am ano kayang-kaya lang. Mhm. Yes, that is the only way to go kinalan i-manage the gidnisa because Aha. it is still going to be mapadayon lang niya siya gyapon. Hindi pa man ni magalin di ang COVID. It will Mhm. still be here. Until siguro nga may nakita herd immunity which will not come in the next few months or maybe not even in the next year, in 1 year's time. Kasi sobra pa, kasi mas malawig pa kaga until naton ma-reach ang herd immunity. We have to learn how to live with COVID. We have to learn how to manage the effects of the pandemic. Mhm. Para nga sa nambal ko na kagina, sige lang yapon, nagatiyog lang ang aton ekonomiya, ang mga tao sa magtrabaho, we can survive, we can get by. Amo na aton nga dapat ginahimo kag mga paagi nga dapat naton ubrahon kag sundon. Kag ini tanan Action Bribe, hindi naton mahimo nga gobyerno lang ang maubra or ang gobyerno lang magdiyo. Kay bisan ano ka kampiyon nga mga guidelines ang ipapanaog naton both by the national and the local government. Kung wala kooperasyon, wala disiplina, wala unity, wala pagbinuligay sang aton nga pumuluyo, kaga sang tagsa-tagsa sa aton, hindi giniya mapapanaog naton ang number of cases. So, why man tayo nagproblema, ma'am, no? Kaya kabalo kita gasaka siya sa mga isolation facilities naton, quarantine facilities. Labi na gid sa mga hospital naton diri sa Bacolod man so far. Nagaproblema gid man kita or slight lang? Of course, the problema kita no ay ang aton nga mga isolation facilities right now medyo overwhelmed na. Nagaka-experience na kita sang nagadamo na gid man we are reaching full capacity. Sige na ta abri sa bago nga isolation facility. Oy, balikan ta si Tiad M. Ang Action Firing Line. amo ning manami Action Oliver kay gapanugid iya sang gusto lang nga nagakatabo sa palibot naton. Kun anong realidad amo gid dapat ang ginahambal bala no kay kung kaysa may mga lugar iya nga do hindi manugid kido na hadlok iya. Oo, paano na karon mabuligan kung hindi manugid sang husto yaman, no?
tsakto to si Ma'am M kay na nga overwhelmed naman ang aton ton nga quarantine facility. In fact, may nagreklamo sa aton sang ligligad today. Ara na sa Action Oliver? Okay. Ma'am, balik sa imo. Yes, Action Prime. Aha. Sa nasiling ko na, medyo may challenge na kita subong sa aton nga isolation facilities. Aha. At the same time sa aton mga healthcare facilities sa mga hospitals. Ang pitogit ko hospital na Ridis Bacolod, nagadalaga na sa 80% and even higher ang aton nga capacity utilization. Kag ang aton nga ICU rooms, for example, amuman. Ang ginahimo naton is gabulig kita capacity. Kaya although may ara pa mga available COVID rooms sa mga private hospitals, kag even sa aton government hospital, ang nagakulang na kita sa mga nurses naman kag healthcare workers. So si Mayor Bing, in a meeting with the DOH, nagpangayo na sa bulig for augmentation sa aton healthcare workers. Pag hindi na pasalamatan, so of course, si Regional Director Monicinpo sa DOH, nga nag-agreement siya ng mabuligan natin matagaan ng additional workforce kag manpower ang aton nga mga private hospitals. Aha. Ang ikaduwa ang sa ato naman nga mga isolation facilities, nagadugang lang kita nga nagadugang ang aton nga QCAT committee kag ang aton City Engineers Office, sige lang sila sa capacity man kag repair kag nega-prepare sa aton nga mga additional isolation facilities o pud na ang mga gamit para sa sulod. At least tanan-tanan subong ginakuan gid halin sa nagligad na plaster na gid tanan-tanan. Ma'am, aliso kita gabay sa bakuna. Kabalo ka may gin-mention diri si Vaccine Czar Carlito Galvez nga may ara sang 1,500 ka mga barangay sa bugos nga Pilipinas nga amo na ginatawag nila nga Gravity Center of Gravity kon COVID-19 ang pagahambalan. Gusto niya gani kuno ulaan sang madamo gid nga bakuna kay do ka delikado gid diri sa Bacolod. Ma'am, may mga barangays kita diri nga makabig naton nga center of gravity abi kon COVID-19 cases gid ang paghambalan nga need naton nga mas gaan sila priorities ning bakuna, ma'am. Yeah, sa aton din man ya sa halin din sa pagsugod kun ang cumulative number of cases ang mga barangay sa aton pagdasturyahan ang mga tag-as cases, Action Bray, amo man ni sila gyapon ang mga barangay na dalagko, no, the big barangays. Naturally, kada of course, no, ano na din na kay tungod by the nature nga ako ang ila population, damo man ang makita dira nga nagapositive. Correct. Kag ini nga mga barangays, amo man ni sila ang mga damo subdivisions, no, damo sa mga working class nga mga pumuluyo. So sila man niya nagagwa adlaw-adlaw. Kag kung gagwa ka adlaw-adlaw, chances of getting the virus is higher. Yes. Kaya ang risk mo is higher basta nagalakat ka, nagagwa ka, no, kung mobile ka, mas taas ang tsansa mo nga makakuha ka ng virus. So, barangays like Bigamonte, Pakuling, Estefania, Mansilingan, mo ba na sila gyapon nga mga barangays ang tag-as man. Pero tag-as man yung ila population, dalagkuan ni sila kayo nga mga barangays. So, dara man ang madamo, ang nakita na madamo na cases of COVID-19. Okay. Diri sa Bacolod, ma'am, may ara man tagyapon sa ginatawag nga granular lockdown, meaning one street abi damo-damo nga mapamilay kay may nakitaan ko nga one house gid lamang, one family daw mo sina ang next day to ang next house niya daw sa wala lang labi na gid sa mga subdivisions, ma'am. Yeah, wala kitang lockdown nga bilog nga barangay or bilog nga purok because our cases are spread out. So ang ginahimo taya is lockdown of the household. Kung di ng household niya apektado, amo na silang gina-seal off sang barangay, gina-lockdown na sila in effect, kaga naga-quarantine ang bilog na household for 14 days. So, amo na siya nga nga ginahimo. But, of course, kung may makita kita nga clustering of cases nga daw nagdamo,
That is the time nga mag-lockdown kita siguro sa bilog na purok, bilog Aha. na street or bilog na barangay. Mhm. But we are doing that sa mga workplace, no? Kung mayara kita makita nga clustering of cases in the workplace, Aha. isa na sa amo nang ginahimo naton. Aha, sige. Ma'am, tonight, i-grab nato ng opportunity. You have the floor. Again, mang-invite na naman ta sa ila, pasulit-sulit, monebla, para at least mabuligan taliwat ang aton sining syudad sa Bacolod nga maka-overcome kita sining COVID-19, ma'am. Go ahead, ma'am. Pag-asa naton cases subong action drive. Aha. But majority of these cases are asymptomatic. Mhm, mhm. Ang kalabanan nga nakita tada nga nag-severe ang symptoms, ultimately iban ang COVID deaths naton. Sa data nga nakuha naton sa Emergency Operations Center, majority, more than 80% are senior citizens. Mas taas pa gid ang percentage of those who have comorbidities, meaning may mga chronic or terminal illness na nga daan. Aha. Kag may mga ginabatsyag na, may mga serious illnesses na sila nga daan antes Mhm. sila na naigo sa COVID. Mhm. So, ang ginahimo ta, gina-prioritize kanin sila sa vaccination program. Kung unahon ka bakuna ang aton yung mga senior citizens and persons with comorbidities, Mhm. mas mapanubo naton ang risk of transmission para sa ila. And therefore, ang mabilin na lang na ang mga healthy nga kung maigo man din sila, Mhm. normally either asymptomatic sila or very mild ang ilang mabatyagang nga symptoms. And therefore, it is safer for us. Mhm. So, ang solusyon ta is vaccination. Yes, yes. Isa gina subong sa ginatanaw ta nga makabulig tanaog sa atong cases by vaccination. Magrehistro na ang tanan nga taga Bacolod, whether ara kamo sa priority subong nga gina-cater o wala pa, Mhm. para nga paglabot ng inyo nga priority group, mauna ka nga makakuha sang slot for the vaccination. So, sunod-sunod na ning pag-abot ng aton nga bakuna, June na subong, we are Mhm. expecting na by July, maabot na ang gin-order ni Mayor Bing para sa aton yung mga taga-Bacolod. From AstraZeneca, makasugod na kita sa ginatawag naton nga mass vaccination. Mas maayo gid nga tanan kita registered na para Mhm. makakuha kita sa slot. Aha. At makasulod kita dayon sa schedule as soon as possible. Aha. With that, Thank you, Action Brad. salamat, ma'am. Good evening. God bless. Thank you, ma'am. Take care. God bless you too. Yes, ma'am. Action firing line. Okay, City Administrator, kag pinuno dira sang EOC Makaksyon, ang Action firing line. kaya mo na ang aton sini nga sitwasyon, no? Ang pamangkot na to nanong ilatikang himuon pagkatapos nga nagwa ang report gikan sa national mismo nga ang Bacolod sa bugos nga Pilipinas sa mga kasyudaran, pang-apat kita kon madasig ang pagsaka sang numero ni COVID-19 cases mga kaksyon. Action firing line. Gamiting sila. May mga consideration sila nga ginalantaw nga hindi basta-basta ipatuman ang mga lockdown sa bugos nga Bacolod kay damo gid ang maapektuhan. Una, ang mga trabahante. Ikadua, negosyo. Ikatatlo, ang aton panggios-gios ang tanan-tanan Why disang daog perdi tini tanan? Action firing line. Then the best nga himuon naton right now mga kaksyon according to ang disiplina sa kaugalingon, no? Face mask gihapon face shield, no? Kaya once ganay mag-lockdown timo iya, ayuda ang kinanglan sa Action Oliver. Hindi mo papagwaon ang mga tao mo. Karon kung mag-ayuda ikaw sa pila ka tawo dis Bacolod, population di mga 600,000 kita diri tanan-tanan. Way pa naalabot ha sang mga nagarinta lang din nga taga indi Bacolod nga diri man nagapangabuhi bla, no? Garastuhan na sang syudad, tanan-tanan. Di ba si mabuhinan ang buon-buunan kag baol sang syudad Action James? Action firing line. No. Kamahal sang noodle subong Kag ang kilo-kilo sang bugas. Kag kung di malason basi makahatag sila ayuda bla nga gina ok nga bugas maisyuhan pa. Action firing line. Pero sa nagligad to ang bugas nila ilagong blaw. Pag bukad mo, may inuwang sa babaw nga mga helikopter. Ini bugas, ini o kung ikakarbaw. Action firing line. Pasensya sa nagapanihapon, pero timo na kalawlaw kung kaisa sa gobyerno tamo, no?
Ti diri sa Bacolod, Subong, mayo ni kay grabe nga pagtuon di Subong. Ti ambal to ni ma'am, ang hindi ni masarangan sa gobyerno, disiplina naton tarantanan ang ginapangita tadi. Action Brian Warden. Action Firing Line. Dumduman mo tong Solever ligad si Mana to. Atong nagpang-release bala sang 4P sa Don Salvador nga nagtinumpok to mga tao to. Tapos may nagtinikal pa to nga way man di kaso yas Don Salvador ni COVID-19 zero man tadi. O ti dos gani ang kaso during that time. Ti ariyo na tistingan gid Solever sa Purok Super L, Barangay Pandanon, Subong, 113 ka mga puloy-an gin-granular lockdown. Kamay ara sang nagpositive. Action Firing Line. Te karon kay nag-granular lockdown. 113 ka puloy-an dira. Sino ang ginpabudlayan? Way ko yung nagabaso sa tao, dahil namin ko ginihimplo pa lang ni sa mga nagatinikal sa nagligad to, nga sinuyaan pa nila, nga ginsaway tato ang nagatinumpok sa nagapag-release to sa 4-piece block. Action Firing Line. Tinang problema, subong banwa nga panghatag ayuda, nga kung tanido ka simple lang, purti hindi tanay hungod. Sa dahambal ko na naluoy kita sa mga tao nga ginpang lockdown, kaya hindi sila kaobra, hindi sila maka-income. Tinerda sila pila kadlaw kung sanong gusto sang alkalde nga buksan sa liwati para sa seguridad at tanan mo. Ti, what if bi karon kun atong mga nag-release sa 4-piece no may isa lang to ka positive. Kag halos tos na tanan natapikan karon kaluluoy ang banwa nyo na sang sagi kahatag ka ayuda. Action Firing Line. That's why nga hindi ta dapat paglahog-lahogan si COVID-19. Lahog-lahog lang kamo sang bahaw, hindi lang sa COVID-19. Action Firing Line. Speaking of Don Salvador Benedicto, salamat gid kay Mayor Marcelin de la Cruz. Kay gatubo dayon ang ayuda to sa 113 ka puloy-an. No? Ti amon ay limitadong pagwa nila to subong. Ti may kay ang alkalde mismo may tagipusuon iya nga pagkakita iya nga ti ini lockdown gini. Preparahe da dayon, hala taxi yo da bugas da. Panagtag to dayon. Ang leader to na panagtag si Ariel Palma gito kuno. Dong makamaayo kay Mr. Ariel Palma ba? Action Firing Line. Sige, oy, may gabi lang kay Nanay Emma, kag kay Tatay Ede da, sa may lagdik igmayaan, gapamati gid sila subong. Imagine mo na Action Oliver nga ang mata na Stevie, pero dulunggan niya sa Action Firing Line. Action Firing Line. Sa total galantam lang kami sa Tinuruhay, Tiruhay ni probinsyano, basang dulunggan namon si Brian Mordin Matia namon. Action Firing Line. May nagmuno sa ako ng Action Oliver na ning probinsyano subong ng counter-strike na sige na lang Tinuruhay na. Action Firing Line. Ginlaktan na lang kadlaw-kadlaw programa ta kay nga COVID-19 di malaglahogan. May nag-chat sa akon sa Action Brian ning probinsyano subong man. Duway na ni story nga mayo do sige na lang ni sila Tiruhaya ni counter-strike na ning gwa nila ni Guru ay na. Action Firing Line. Kung bailanda kay way pa na kanin mabuksan sila sa agin nyo naman kabatikos. Action Brian Warden. Action Firing Line. May lang hindi ML ginambay. Action Firing Line. Ini nga bahin sa aton sa nga pagpangalagad makaksyon dulong sa aton sang Evergreen Herbal Capsule. No, may 7 ini ka sangkap sang turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa A shooting incident ka nagluntad kagabi dira sa Barangay Estefania. Isa taga Victorias ang ginluthang kag ano na wala ang pinakabag-o nga update sining nasambit nga kaso matapos nga nakakuha sila sang footage gikan mismo sa closed circuit television
sang Barangay Hall sang Estefania. Mga ka-aksyon, pagbalik ta dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behavior. Maayong gabi lang kay Liza Montecastro. Good evening, Sumbray. Watching from Doha, Qatar. Tamiyaw lang ko si Sir Bray. Family ko dira si Mamaylan City as duwa ko kabata nga si John Carl Narciso kag Justin Narciso. Salamat gid. Keep safe sa tanan. Si Warren Ortiz Araman, si Tats K. Dilantar. Good evening, Brian. Halin di sa Junas Dilantar. Gapamati gid ko di subong. Samtang gahigda-higda. Gapamati gid ko kag diri sa Spar 13. Barangay Bunga. Salamat, Action Bright. Wow, thank you, gid. Nga kasimanwa ko iniho. Okay. Si Milal Oligok, Brian. Lihog Tamyaw, Kagawad, Timay, kag Monet. Lubaton sang Mambulak Silay. Wow. Francisco Guangco, Araman, na? Nag-monitor. Action Bright, pwede makapabaksin maski diin lang nga barangay. O ang vaccine, bisan diin na mo, basta makapalista ka, kag bilong ka na sa priority. Na. Marjorie Mijares Bulyag, may gabi Action Bright, monitor lang kami di, mayong gabi lang sa Magalion sila. Okay. Manjo Arnijo Araman, James Pulides, thank you, good. Si Torres Alex, good evening, Sumbray. Ari naman kami ni Mrs. ko, Maylin. Naghingagaw, gidpuli halin sa obraya para lang makamonitor sa program mo. Baka nami pamatian, manakapatambok, tagipusuan. Sumbray, ano na to ang party sa dalan sa Circom Road? Kadamol sang budget kanipis. Sang ila basyada, sang dalan, di nagkantong iban nga budget. Yung padumdum, magiging ko sang nipis nga simento kag damol nga budget, ha? Sige, tukibon ta na ka. Balikan ta na karon, no? Virgil Pindag, Sunbray, good evening. Monitor always gihapon kami diri sa Silin Homes, ha? Keep safe and God bless you and your family. Thank you, God. Likewise, ha? Utay, Benedicto, Tamyaw Lihog Tuto Castro, kag Norbing Hinobata, adlaw nagamonitor sa ibang programa. Thank you, God. Si Merly Gonzaga Araman, Suzette Alunan, Ella May Ledesma Carpina, good evening, Sumbray, lihog lang ko great Chicks area, especially sa Banwa sang Kawayan. Good evening sa ila. God bless and more power to your program. Salamat. Raymar Biranio Linguste. Good evening, Sumbray, watching live from Barangay Hagimit, La Carlota City. Keep safe and God bless. Romy Agsam, si Hebes Rosca Gamuzo, Nathaniel Salhay, Aksonbray pamati, kami di always sa program mo, Barangay Tangob. Salamat. Sige, panaog tadi sa iban. Liza Montecastro, Teresa Soriaga Flores, Hambali Teresa, good evening, Aksonbray. Keep safe watching from Fortune Town. Salamat, Gid. Thank you, Gid. Alright, sige. Pagbalik ko, dungagan tang balita, ta standby lang ka muna, ha? Las 8:15 na. Problema ako. Ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor.
Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Gina-endorso manaton sa inyo mga kaaksyon ang Life Extension Vitamin D3 mga Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado. ko mapabakuna gid ako iya pero wala pa man nag-abot di sa amon sa Isabela ang bakuna si Nanay Esther iniho na amo ginang priority subong lola ang may mga edad-edad. Mayong gabi Action Brian, lihog lang ko tamyaw si Dodet Damirez sang Himamaylan City. Toto Marconi sang Barangay Bunga Don Salvador Benedicto. Bao salamat gid no. Sir Bry, patamyaw kong bana ko, nagpamati gid sa imo programa si Rose Nigalia sang Kabagnaan, La Castellana. Sige. Good evening kay Nono Miravalles. Evening, Action Bry, lihog tamyaw sa Barangay Kudkod, Family Morden, Albert, kag Family Visario, ang kapanamyaw Narcisa de los Santos. Sige. Las 8:26 na sa atong pagpangalagan. Action firing line. Kagabi mga kaaksyon, may isa ka shooting incident nga nagluntad sa
corner gidaho sang dalan atubang sang barangay hall sang barangay Estefania sa diin ang biktima diri gintawag sa ngalan nga si Joseph Sangkap, taga barangay 7, Victoria City, Negros Occidental. Ang mga suspitsado sunod sa report sakay sa SUV. Kag ang biktima nagatulotindog ini dira sa nasambit nga lugar, mga kaaksyon. Firing line. Ang bala o kon basiyo nga nakitaan didto sa pagkadamo, no, sa pagkadamo iya sang kalibre 45 kag 9 mm. Pila ka basiyo to masobra lapit 16 to. Action firing line. Tikon umigo ni tanan sa lawas mo sino mang tawo nga mabangon siniman, no? Ang pamangkot nga ara siya dira sa barangay Estefania sa 10 oras ng gabi, no? May curfew pa naman ang syudad sa Bacolod nga las 10 tob las 4 sang aga. Action firing line. So ang investigation sa kapulisan ginapadayon pa droga, pila ka mga anggulo, kag ang Victoria City PNP naka-confirm nga ini siya ang ara sa listahan high value target action Oliver, no? Ting police station number 4 sa pagpamuno ni Police Major Rayjan Batadlan or John Ray Batadlan, nakasecure na sang duha gani ka footages sang CCTV. Duha ka anggulo ginpakita nila, pero ano bala ang nangin update sa ila sini pagpangusisa, mga kaaksyon? Online sa firing line. Ara sa aton sini nga linya si Police Major John Ray Batadlan. Sir, may gabi dira sa imo. Welcome to Action Radio. Ini sa Action Brian Morden. Sir, mayong gabi sa listeners sa Action Radio. Aha, pasensya gid sir ha. Kabalo ko. Kapulisan naton wala untat ang operations and trabaho, pero gamay lang gini sir. I understand may ara na kamo sang CCTV nga nakuha sir. Anong pinaka-update sini? May ara tabala nakit-an sa CCTV nga pwede naton matrabaho ini agud makilala ta una ang SUV nga ini sir nga nakit-an ninyo. Yes sir, may ara ta duha ka CCTV footage na nakuha halina sa barangay Estefania. Aha. Bali nakita gid dito ang SUV nga gingamit ng mga suspects. Ang tatong subong, tinguan ta nga makakuha ta or i-enhance ta pa ang resolution ng CCTV footage para ma-find out ta ang plate number sang SUV nga gingamit. Okay. Ang SUV ni sir, ano ni nga brand kag ano nga salakyan ni sir? Sa aton palang pagtanaw to Fortuner. Fortuner. Nga color itom. Itom siya, no? Wow. Galing kay ti ako nakalantaw man ko sa ano, no? Galing kay ti amo na labay lang. Ang yang plate number, doon di gid masyado ma-recognize sir kung simple lang gid nga pag ano kung wala sa mga pag-enhance abiser, no? Kaya ang silak sa adlaw nagsintro man sa silak sa adlaw, ang silak sang suga niya. Oo, ara man sa CCTV, no? Sakto na kay na tunto nga footage ginaging picturean ta, videohan ta man lang halin sa camera ta. Sa aton cellphone. Pero once makuha ta na ang original gid nga file kag ma-enhance ta, dako ang posibilidad nga ma-find out kato ang plate number sang SUV. Sir, ang SUV nga ini, kadamo na sa mga insidente dire sa Bacolod nga ang ginausar sa lakyan man mo. May mga Innova, gani mo, may kung ano-ano na lang, while abot sa riding in tandem, abi nga mga suspect. The first time ini, sir, ang ikaangay sa nga Fortuner or Montero nga sa lakyan, sir, no? Sa sining insidente. First time. Mo na sila, maamagit. Una pa lang ni sir nga hitabo, no? Kaya ang Innova, no, kadamo na ni nga hilitabo sa Bacolod, no? Bali, meron pa ta kuwaon sa buwas nga CCTV footage. Oh, okay. Inuan ta nga makuha pa gid ang sa atubangan sang barangay hall. Aha. Okay. Iya sang private establishment.
Okay, pag-intindi ko na nakalabay ko to kaina ng laktod ko to na may building da nga ginatrabaho pa sir no, duway pa matapos, do dito siya natumba sir mo no? Yes, sir. Oh. How about sir ang Save More? Layo na ang Save More. Ang Save More, sir, wala, sir. Layo. Layo na gid man siya no. Diri siya dapit sa atubang sang barangay hall. Sige. At least mera sang gamay or dako na nga development kay dira pa lang mismo makabulig-bulig ni siya. Pero kay na-mention nyo, drugs. Aside sa drugs, sir, may iban pa ka mga motibo or angles abi nga gina-check subong, sir? So far, mo pala natin nga motive subong ang drug-related. Sir, nag-stay siya di sa Bacolod? May ginarintahan di siya or may balay di siya, sir? May info kami nga gara-rent sa area sang Eroreco. No, kalayo naman sa Eroreco. No? Galing kay one way lang siya kung padulong kasi Eroreco mo. Agi ka na sa home site man, no? Yes, sir. Aha. So, sir, pila gito katawo, sir man, ang sa SUV nga nakasakay at nga dinalagan, hindi ma-recognize? Maski sa CCTV, hindi mo ito ma-recognize kung pilagid sa tao. Pero sa mga nakasaksigid, yes, sir. Sa insidente, 4 gid ka tao ang nagbobo siya. Okay. Wala siya sir upod yang nga nagatindog to kay sa movie sa CCTV na may tupad siya nga nagdinalagan mamo hindi ito ya company? Hindi ito company siguro, sir. Amanog balot do arag sa tubang ito sir no? Amanog balot atong lang money, no? I see. At least subong sir may pila ka porsyento na ang investigation nyo sa iya, sir. Although nga may ikaw mismo aminado, may kabudlayan sa pag-check ng CCTV, Buha siguro, sir, makahambal na 1% na budlayan lang tayo buha pa sang isa ka footage kay iyasang private. Sa bagay. Muna pangabay ko tani mag-cooperar man, buligan man kami. Yes. At least sa mga bystander kagapon nga nakakuha sang video footage halin sila mga cellphones kasi ngara sila sa mga video nakuha. Pwede nila atag samon. Rest assured nga ang ila identity matago. Correct gina, sir, no? For safety Manila. Sir, mga what time ito kagabi to be exact, sir, ang pagtiro siya, sir, according sa report? To be exact, sir, around 10 p.m. to 10:30. 10:30, mga dira-dira, ano? So, di ba may curfew to, sir, 10 o'clock to 4? Oo, pero may nagalinagaw pa to, sir, no? Ano to, mga essentials ato sila, ang iban? Aside sa iya? Bali, amo na gani ang kasubo ta, sir. May pulis tada dira sa barangay mismo. Okay. Na sign. So, pagpatak sang alas 10, ang tasking na nila is mag-ronda o plan galugad upod sa aton mga tanod. Na timing nga nara sila sa isa ka sa division, nag-conduct sila sa curfew. I see. So, amo to gid ang masubo nga natabo. So, sa gahambal nga wala pulis, hindi ito magkomporme sa ginahambal nila. May pulis na sa area sa Fortune Town. Makitaan man na nila guruda nga sakay-sakay. Kay may nakitaan ko na nga sa lakyan nga daw back to back man na gani nga type man nga ka Estefania galabay kung kis Adri sa may downtown no na sa lakyan, sir, no? Yes, sir. Damo sinabi. Kag isa pa tubang sang barangay hall, no? Tubang sang barangay hall gid mismo, meaning may 2 o 3 ka tanod ginagatulo standby kung kay isa dira. Sir. Sige, at least may amat-amat. Sir, ang imo liwat serving ayo sa publiko, although nga sa mo sini nga mga insidente, ang iban din medyo may katahap ginman kamuna bi, pero basi pa lang ma-please ta sila, sir, tonight to help us nga ma-solve ining case ngini, sir. Salamat gid, sir. Ang ako lang mahambal, hindi kita dapat magkadlok o basta wala ka sa may naubra nga illegal, labi na involved ka sa illegal na droga, wala gid sang ikadlok. Pag kami sa CCTO,
sige po ng amon nga mga operations, police visibility, tanan ng mga police operations, checkpoints, Oplan Galugad. Pero hindi ka galing ma-perfect na. Yes, correct. Malutsan kaya po kay tao man lang tayo hindi ka na mapaktan kung sa diin na nila obrahon ang krimen. Aha. So, pangabay lang ka sa kumuloy sa Bacolod na magsalig lang sa amon mga kapulisan kay kami sige kami gapon ari kami gabantay sa ila. Aha. Ano lang hindi sa maghambal nga wala sang pulis nga galibot. Kay ang aton pulis sa Bacolod 24 hours galibot din sir. Hindi ka lang matimingan. Pero rest assured galibot ang aton pulis. Aha. Yes. With that pinagid sa station 4, sa area sa station 4. Aha. Ate ako saksi man ko. Kita taban nga tiyog ang patrol. Kaya mo nagaling. Marina Blacon, arang kuring si alaga iya manago ginaya. Yes, sir. Amo na pinaka layman's terms nga no bala simple nga pagintindi. Once nga arang manong dakop ang kawatan ilangan mga awat kadi mo iya. Daw mo na nakasimple. Pero kabay pa nga matimingan gid sila sang manong dakop. Sir, batadlan salamat sa imo time. Manggabi ka mabuhay ka sir. Thank you good sir. Sige sir, salamat. Manggabi. Yes sir. Action firing line. Okay. May pulis na assign sa Barangay Estefania. Isa ka pulis nag-upod ni siya sa mga barangay tanod. Ang barangay hall dira, ang ginluthangan sining biktima, tabok dalan gilang Sulliver. Pagwa mo sa gate sang Estefania, tabok dira mismo. Pero tiya mo, isog ya galing iti. Nakasakay sa, Fortuner, ato, or Montero. Galing hindi mo ma-recognize ba sa wait, action na, sige lang, okay lang, no problem. Madulom Tapos itom pablaw ang salakyan. Pagkatubang niya sa CCTV, ang makitaan mong mata na lang sa salakyan. Tingya sining plate number, at iway gini, hindi mo gini mahagop, makitaan. Di mga tao to, nga ato to pag pangluthang, Tibisa sinonam lang guro mabalikin to. Dahil lang kaya ang plate number nyo lang tawon ko. Action firing line. Ati ga kuragbang pinalagyo Ang ginlothang ni daan niya sa tupad niya may mga tao gid nga kitililindog mo. Linag sanay imong dihamak nga. Pating manog balot to, manang mani ito. Stubang gid. Pero bilib ko to siya. Bisan magkinaano dalon kuning balot kag mani ko ya. Action firing line. Kapag palagyo ya. No? Tiyan mo na galing. Last media, i-connecta naman ni sa curfew dis Bacolod. Di mga tao, di kisatig ulo gidya Ama ko mo na nga curfew ni ara pas lagi apo niya linagaw da sagwa. Sakto tong pulis. Alangan sila gina sa giya ka pulpog sa ilada. Ang pulis isa 1:1,000. Ano mo naman? Na, tani ka mo na lang gidya panago dayon. Kay ining curfew nga ini, hindi lang ni for COVID-19. Para man sa mga holdapanay, para sa mga kawatay, para sa mga kung ano dira, hindi na kay COVID-19. Pero may iban pagid nga nagalinago. Timo, classic example ang nagabaligya balot kag mani, last media na ara pa sa gyapon, tiway gisi idea nga curfew na. Action firing line. Ti dapat pang sawayon na ini sila. Ti diri sa aton sa syudad sa Bacolod, kon isa-isahon kong lista ko dihalin sang 2019 kag 2018 nga pinatsanay. Maubos na yung isa ko ka programa, hindi pa na nato maubos plaster din kila tumbak sa Oliver. Action firing line. May duha ka mga kapitan na barangay 16 kag barangay 35 nga kapitan tinumba. Si exaltado pulis. May abogado, negosyante. May ara sang damo na lang katama gid, no? Timi isa wala sang may nasulbar. Hindi taman mahambal nga si pulis way nagatrabaho ni sila. Ang problema wala sang ebidensya nga ipresentar. Action firing line. Bisan anhon man nga paninguha sang kapulisan kung wala sang ebidensya, pasaka sila file to sa piskal sa korte to. Kung insufficient man lang ilang evidence, irikta na ya sang
Korte Action Oliveria sa IPM. Basurahan. Action firing line. Prangka ng istorya. Kaya ang korte, ebidensya mo. Ebidensya. Pakapoy-kapoy lang ng pulis naton sa gika-file kaso to against them, against who, against blah blah blah. Why kay ebidensya? Why U6 chimpo na? Kung kaysa why man gakopirar ang pamilya sa mga biktima, balda birds kagida. Action firing line. Gatrabahong pulis, may ebidensya lang, ma-file ni sila. Hindi naman kuya kontento sa ginahambalda nga isolated case lang ini ng mga kaso. No! Suliton ko pagitindi sa inyo magambal ka isolate, inabalang tupad balay, nagpinatsanay, kinag-inaway sa pahibag damang. Action firing line. Nag-agaway tubi, nadakpan nga nag-agaw, nagpangawat kuryente, binuno sa tupad balay, isolated case, Action firing line. Pero maghambal kita nga tiro dire, tiro dito, wigit diri, wigit dito. Paano mag-isolated case naman? Alarming na naiya katama, iya nga kaso, ya. Action firing line. May isa wala sang may na-filean nga kaso, mambal pa kita nga isolated case. Tapos mambal pang public officials na nga, yan na sa police trabaho. Bisan jutay na malang taning encouragement da sa police. Bisan jutay na malang nga angga sa publiko, bla although nga tiway man kamo mahimo, da kay hindi man kamo police. Bisan gamay na lang bla Action James nga, bilang konsihal, bilang amoni, bilihog ta, sir. Diba? Ang tao, nahayo pa niyo konsihal, kido gaano pa. Pero kung mahambal nga nga, yan na nakapulis trabaho, tamimo da. Pulpol gina ya. Action firing line. Ay ginaprangka gina nga istorya ya. Daway ka gina hangpon. Pero kung sa panahon sang eleksyon, bisa na lubong na sa Burgos, mabuha bangon pa eh. Action Brian Warden. Action firing line. Sa ilabos ba to? Tanan nga pasalig, ara. Bantay na eleksyon bla, kay bisan may pandemya ni, mga panyanis la pro. Bisan bawal ang kamustahanay, mga mustanis la. Pero kung sa panahon na sang nagapungko na ni sila kakinanglan ng ila sining kung bisan kuminto naman lang, bisan kuminto doon di pa tama kumbinsi nila. Action firing line. Di paano naman? Amo ni nga sa paabot nga eleksyon, chimpo tanan ni Action Oliver, mga butante da. Hindi lang niya bakulod, kundi Negros Occidental, chimpo niya ni makabalo sa mga tamaran kag mga pulpol nga wala-wala nga sahi sa mga opisyal ta subong. Action firing line. Amo na yung himuon nyo, eleksyon lang kamo makabalos. Kaling ba si tampaon kamo da 2,000. Thank you man dayon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Action Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugin nga sarap. Si Rail Hyogi Deno, good evening, Sumbray. Dalan man silingan to Barangay Felisa, wala sigilang guba. Kakontraktor, wala man gin semento nga daw lamawan na ang dalan. Ay, wala ginagapon matapos? Sa may taala. Abi ko tapos na no? Rimar Hicano Haliasgo. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami din sa Sitio Lupa, Barangay Sag-ang La Castillana. Only Diana, shout out lang da sa haras-haras nga driver, Bata Libertad. FWA 42472 kuno nga kwano? Nga plate number nga gano'n ni siya drag race na siya da Bert Terapusco, good evening, Sumbray. Tamyaw ko lang tatay inso sa Crispa na didit kagnay saling sa kag Nonyala family. Tungboran Tuariak, Sumbray, good evening, watching live at Bilya Arte Condominium Lihog Tagrit kay Kapitan Edgar Tuario, Barangay Lalagsan, La Castillana. Sa wife niya nga si Rhea, 4 ka kids nga si RR, Aming, Princess, kag Zeya. Sa Bilya Arte Guards pagigkuno, ginapangunahan ni Company Guard Tuario, Noel Palma, John Mark Solueta, kag Alejandro Bogart alias Boy Mulases. Merlin Yukim, magandang gabi po, Action Bray, Action Radio. Ako po si Merlin Yukim. Hihingi po kami ng tulong sa inyo para ipanawagan sa pamilya ni Marisa Alba
na nakatira dito sa Daet, Camarines Norte. Ito po ang pangalan ng magulang ni Marisa na sina Lucia at Solomon Alba Jr. Mga kapatid niya sina Larry, Christy, Melanie Alba. Si Marisa Alba ay gusto niya makauwi dyan sa kanyang mga kamag-anak kasi palaboy-laboy na siya dito sa Camsor Norte at minsan medyo nawawala na sa katinuan, kaya kung maari sana ninyo kami matulungan, kontakin nyo po kami sa number na ito. Asan ba sila dito, ma'am, sa Bacolod or Negros? Sana malaman namin kung saan dito sa Bacolod or sa Negros. Anong barangay? Oo, para baka mapuntahan or anong, kung malapit lang naman. Liza Montecastro, Teresa Soriaga Flores, Araman. Thank you, Gid. Si Vincent Hardy Liza at Pareño, Pio Gidol, eleksyon lang makabalos kaso basi masapuan lang kwarta, wala man ang buto. Idol. Joseph Lubaton, salamat, Gid. Noel Amar, Sir Bray, basta may droga, may tiruhay nga matabo sa banwa. Si Leon Noise Coach, good evening, Sir Bray, wala untat nga pinatsa na is Bacolod. Kuha na diya, consistent. Dali de la Torre Lupes, good evening, Sir Bray, for short, hindi stricto ang syudad kay kon ginastrikto or ginastriktuhan na nila ang tao ma-follow up lang naya. Galing kay wala man sila galibot kung Sunday damo-damo gid tao sa mga resorts. Wala may nagasaway tidiin na ang ila task force disiplina. Pangitaon talaga. Paistoryahan mo task force disiplina ti okay man Nonoy Castanida, Action Bray, good PM, Chakto gina. Ini mga politiko. Kita ay kag friend kamo kung eleksyon. Pagkatapos makapwisto, i-unfriend niya ka dayon. Kung kaisa makahambal ka nga mga wala, huya. Huyo ka na sila. Ay, nako. Oh. Sir Bright, tama ka, election for sale. Oo. PM is the key mo. Pero tiyo, naligid lang kayo may si Ratch, si Ratch, daligid lang. May Ratch, ano nangalan niya man? I-Ratch Inyam, hamadya, Agri. Agri Cosera, good PM. Wow, salamat, kid. Thank you, kid, no? Sa pag-monitor diri sa aton. Pilton Lipura, nagsumbray, pang akigi sila para makabugtaw sila. Diya, ato na, rikwan na, laglahog na aton sila. Payuhom-yuhom, blaho. Actually, lihog ko tamyaw to my titos in Jensa Nards Herrera and my sisi Mrs. Alvarez of Tangob. Thanks, good love from Minnesota. Sige. Senda ka mga senda sa inyo nga mensahe kay basahon ta, no? Si Marilo Kahili, good evening, Sumbray, ga monitor always. Ba, thank you, good, no? Amo ni ila ka pastime, no? Kada gabi pastime nyo na ni. Ang aton nga pangalagad mga kaaksyon, no? Oo. Ga enjoy ni sila sa mga balita tadi mo, no? Las 8:50. Marilax o gamay lang ha. Balikan tang mo digidugay ha. May balita patakaron na.
to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami Lawayon kuno klase principal niya. Principal ni kuno do kas lawayon no naka close contact sa positives report mo sa gyapon sa eskwelahan. Sige lang. Hinali ro report sa Lunes. Mabatian gini ngalan niya di sa Aksyon Radio. Dito magpinasaway kon COVID-19 kay sanang balko na si COVID-19 hindi lahog-lahog. Mas pamayon gini maglahog-lahog ka sa bago bugtaw kay buyayaw lang niya maabtan mo. Kung sa bahaw mabusog ka pa pero kung COVID-19 basi madisgrasya ka, hindi ka kapuli sa inyo nga buo. Abo. Muna yung aton gid nga halungan da mga kaaksyon, no? Ini nga bahin dulong sa aton sa D3 Bio, gambay lang tunoy Di na napaglagsa. Ang panamyaw to si Kativer Araman, Jobal Trinidad, si Shuji Koy, naga-monitor man. Sige.
Ambal ni Sir Noelo, ang politician, ara sila kon may kasadya. Pero sa kasubo, wala sila. At di mo na yung hampang di sa Pilipinas, gid, no? Happy ka mo nga ma-downgrade ta sa MGCQ. I-identity nyo kung diin nga barangay damo positive ka virus kag amo i-lockdown. Not kag buligan ka city ang tawo kon ma-MECQ ang Bacolod. Mabuhay. Gina-check ta pa lang to. Ano na mga steps nila. Good evening, Exxon Brian. Monitor gids adlaw gabi. Musta na lang da sa mga bata ko. Marlon, Sharon, kag ang tatlo ko kaapong kog sa misis ko. Cecilia Rivera, ang Panamyaw Albert Rivera sang Palayog, no? Palayog Hinigaran. Salamat gid, no? Action Bray, okay lang ni ilimnan kag bilyaran diri sa may Florenceville Subdivision, Barangay Panukoy. Daw pa warat lang ni sikap haw. Sikap nubli ni Grumuno ya ay. Bilyaran kag ilimnan, pwede malanaya, ay hindi kay tiga tipon-tipon mga tao, no? No? Ang sports guro nga pwede subong kuan guro inang badminton lang guro. Pero mga bilyaran na iya, tiga dikitay muda daw alang-alang guro. Oh. Si Rapi ganiyo hindi prosen din si Rapi Tulpo. Si Rapi Cepilino Lacambra. Shout out si Nico Bago, nakaapat na on off ang suga. Ginaguba nyo gid mga appliances, damo, palamok. Ang Sineco, pabasan tani. Kaya daw may nami nga isyo sa Sineco, subong mo. Pabasan ta na, kay pa-explicar ta kay Councilor John Gamboa Jr. kung ano ning mga kipko salkonda sa Sineco. Amo ning bulubantayan, tamano kay daw may ara da sang mga palamangkutanon mana. Oras galing daw alang-alang na gid, no? Salamat gid mga ka-aksyon, ini sa Aksyon Brian Morden. Hindi na magpalawig pa kayong oras ta do ka kwan gid. Nagapasalamat gid sa inyo. Ano? Una sa balita, una sa aksyon, maglibati naman ta buwas sa gabi. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon